mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules. Yari kita sa ikatatlong adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan kabayuntang nga okslang kamo sa sining mga inuras kag ang iban sining gamat-amat na himos para palanyagahon sa sining udto. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plasma na mga balita nasyonal karon dugay-dugay gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kabayuntang okslang kamo sa sining mga inuras and sa mga kaaksyon ta dira sa oriental side nga nagapamati na diri sa inyo sining palatuntunan. May hold up naman pagro andam-andam gid ha sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental. Kay isa naman ka delivery panel ginhold up sa banwasang Kawayan ho. Ay nanong sitwasyon ini daw nakaligad lang tong may hold up subong hold up na naman. Ay perte no. Balokang Kawayan may subidahon man nga area kag laka-laka man mga pamalay dira sa banwasang Kawayan. Sige, hibaloon talang na karon dugay-dugay based sa report sa aton sining Nokpo mga kaaksyon, no? Kag kamusta nga aton sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clan Inantique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karon lang dugay-dugay mga kaaksyon ang mga detalye sining mga balita naton sa liadahon ta samtang iban sining nagpamiyo-miyo na kay nakatapos na sa pagpanyaga. Ay, puwerte mo nang manami da, no?
kung nakatapos na sa pagpanyaga kag by 1 o'clock matigayo naman nga magbalik sa trabaho mga kaaksyon, no? By August second week mabukas na ang galing. So ang mga plantadores naton, ang mga small planters naton nga mga kaaksyon, bisan paano makatibawas ini mga kaaksyon sa kapigadohon. May lang kay August na masalyada ang bukas, kay kunway ti by September gid ginapabot nga magbukas ang mga sentrales. But this time sa pagpanikasugma na sa ato sini nga mga opisyal diri sa probinsya, matigayo na nga magabukas ang mga sentrales by August 8 mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maka-inop na kita, tubtob kita sa taknalaunay media sa pagdulong sa mga balita sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay aton hibaloon we abakson artay hopon. Ini may kantanan sa 5 ka mga empleyado sang upa nga nagapangatubang sang reklamo kompleto na nga nakasumiter sang ila sining explanation letter o konsabat. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw istrikto nga ginapatuman ang no terminal policy sa downtown area. Basi agi lang na ha. Dapat sige-sigigid ang kampanya tubtub nga maanad na lang kita mga kaaksyon. Kay ti diri sa syudad balumang kamo sa nakaligad nga mga administrasyon mga kaaksyon. Implement subong pagkadason nga simana way naman. No? Dapat pa naron tigid ang tawo nga may implementation kita sa anuman sining nga mga pulisiya, especially sa traffic mga kaaksyon. Sa balita sa BCPO naman, kapulisan sang Police Station 7 blanco pa sa pagkilala sang mga persona kag motibo sa pagpatay kay Alex Soberano nga ginlubong sa Barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod. Kag nanutong report yang nga nakita na kunong salakyan nga ini, ambot kung di ni nakita ni. Oh, nga may yara kuno salakyan nga nakitaan, ambot kung tuod ni, pero ting kapulisan tag sige pa ini mga kaaksyon sa pagpangita sang sining mga persona o kung suspect sa kamatayon ni Alex Soberano nga ginlubong dira sa Barangay Vista Alegre sa tower sang NGCP. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon John Diaz, ini may kangtanan sa delivery personnel, ginhold up sa Banwa sang Kawayan. Kag sa Escalante City PNP nagapanawagan sa VTI sang kooperasyon agod nga masulbar ang kaso nga paglapas kag paglutang sa isa ka unit sang bus sa among syudad. Sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, dugay-dugay, Philippine Coast Guard o kon PCG ginpahamtang sa heightened alert kadungan sang balik eskwela.
Sa balita naman sa out of town, yariyo sa syudad sang Cadiz, awol nga puliso ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong malversation of public funds. Sa balita naman kay Action Nelson Patinio, development reports ni duha ka suspect balatong nagpatay sa driver sang canter truck nga nagdeliver sang pinya sa Cebu, dakop sa ginisang puwersa sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava kag Danau City PNP. Sa balita naman kay Aksyon na VJ posible binalbagan PNP nangin top 1 sa ginpatigayon nga unit performance evaluation sang NUCPO para sa bulan sang Hulyo. Sa balita naman sa national, 288 ka undocumented OFW sa Kuwait ginpa-deport. Presyo sang itlog ho na talana magsaka bangod sa paandam sang bird flu kag mahal nga feeds. Kaghaya ni FBR ni former President Fidel Valdez Ramos pagabuksa na sa publiko umpisa sa Huwebes. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos ipadala ninyo lihog ang mensahe ninyo mga kaaksyon, no? I-like kag i-share hindi gid magkalipat, no? Kung malipat ang bulong sina guripat, no? Di Blackson James. Sige i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page, tapos mo like kag share ti mensahe mo na gilayon, no? Ayos. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kakson na standbyan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, manamyaw tanay sa mga kaksyon tang pamati sa sining udto, mga kaksyon. May lang pagpamati kay Gian Resisio, Mr. Milili Oligo, Conila Paran, Rhea Mayladio, no? Kag sa iban pa naton nga mga kaksyon. Kay Ami Agustines Varon, Teresita Quinto, Adi Jereza, Mary Jane A. Francisco, Edwin Pantara, sa kay Demetrio Reyes, and Idna Linas, no? Josephine Celeste Taiko, no? May lang pagpamati, Billy Albay, Mary Joy Victorino Flores Macawili, Harry Quiniosa Hamilano, and Jose Balbino, no? Edmar Kilitar, sa kay James Mered, Court Nathaniel de la Torre, kag kalakip man sa mga kaksyon tapang iba, no? Nga nagpamati sa sining mga inoras kay Galido Chris, si Gigi, ba, party may lang pagpamati kay Anan and James Carl James, may lang monitor kay Jomay Bailado. Si Jomay Bailado ay giniga-like ag naga-share sa aton sining Facebook. Liog ta Jomay Bailado, no? Like ag share lang, di man nabudlay guro. Magtumok kag magpitik. Ay, perti, no? Kung kaysa ka, tamaran lang na sa isa ka tao mo. Nagasugo sina, no? Ayos, Adi Hirisa sa Tabaw Proper, Valladolid. Salamat, good sir. And, okay. John Resisio, Harry Quiniosa Hamilano,
Ayos, Mary Jane Francisco, no? Always gid ka pamati, ah. Thank you, gid. And James Mered, no? From Barangay Alicante, Ibi Magalona. Greet ko lang misis ko, nga si Janice Hamilo, no? Nga happy birthday. Thanks gid uli, idol. Aba, birthday, ah. Jane, or James Mered, thank you, gid. Okay. And Mary Joy Victorino Flores Macawili. Thank you, Gida. Okay, Mr. Si Milili Uligo live sa Iscubi Fish Farm. Wow, pwede, sa Ibi Magalona. Ayos. James Carl James, salamat, Gida. Watching from San Carlos City. Palayog lang tamyaw sa Servano family sa Magalion Cadre. Ayos. And Connie Laparan, Pamilya Laparan, Labaniego, Torbela, Kagisparida. Ang nagatamyaw si Connie Laparan sang Pandanon DSB, no? Sige. And sakay Papa Robert Flores Sr. sa Barangay Karulan, Himamaylan. Halin sa kay Mary Joy Victorino Flores Macawile. Niningrate, may lang pamati, ari lang kami sa Talipapa in front sang Old Pag-ibig Office. Okay, dra sa may Gaisano City, no? Thank you, Gidning. Salamat, Gidnining Grati. Ayos. And sa ibang panaton nga mga kaksyon kay Lunila Tarosan. Thank you, Gid. Teresita Batik Suela. No? Thank you, Gid Teresita, Batik Suela. And Shabina Aquino and Pamilya Aquino. Salamat, Gid. Thank you, Shabina. Ba't kung kabalik na niya sa sagwa, kunari pa sa gyapon sa sumag. Salamat, Gid Shabina. Gilbert Arcuna Soberano, mayong udto from KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Thank you, Gid. Salamat, Gid, sir. No? Sige, daligid lang mga kakson. Standby, dra lang kamo. Anay, dugay-dugay mabalita na kita sa mga iban pa naton nga mga kakson. Ipadala lang ang inyo sila nga mga mensahe. Kay tinguan tayo na karon na dugay-dugay nga mabasa pagkatapos lamang sini.
Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology. Aksyon Rex Canto kinala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:04 na nga oras, 12:04 na mga kaaksyon, no? Sige, karon dugay-dugay sa iluhantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol mga kaaksyon. Pero buwas na naman mga kaaksyon, no? Nga may mga libre sakay paniyang mga drivers naton niya sa dipasayrong salakyan, mano na lang nisla yaman. Nga may mga biyahe ko, bastante naman sa biyahe, kag uking-okay naman. Galing ti, ari naman no, nagpapapil naman ang Baliacar Transit. Nga man, kay may libre nga sakay buwas Huwebes, libre sakay kuno, ini ni Inday Sara Duterte, ang ato siring nga Vice President bala, ti magalibot ini, las 8 sang, alas 6 sang aga, tubtob las 8 sang gabi, 6 to 8 nga biyahe sang Ceres Bus, no? Kung pwede pa man lang siguro, ipabiyahin lang dire, sa syudad sa Bacolod. Kay ang mga drivers naton nga pinitinsya na gani sang pasahero nga wala sang pasahero pabiyahion pa na nung daw labugay nga klase sang panggawi ini. Hatagan taman tsansa tani ang di pasaherong salakyan kagang taxi naton, no? Kay kung may Ceres Bus pa ina dire nga may libre sakay nga matabo, anong matabo sini? Kundi labugay, no? Ambot kun nga nagkasubong sini ang ining sahi sang sang mga patakaran sang Ceres Bus. Taning Ceres Bus outside lang ini sang syudad magabiyahe para siguradong sigurado nanong kadamo nagid sang unit ninyo pro dre pa kamo mabiyahe iya sa syudad sang Bacolod, libre sakay kuno. Tiyang tawo pili gid na kon libreng sakay. Tapos kaluluoy sa mga tsoper naton sa dipasarong salakyan kag may salakyan naman di gani nga bag-o sa city proper, although nga ti amo pa man lang ng unit nila do 3 pero may coming pa nga maabot nga unit mga kaaksyon, no? Buta nung alan sinisang salakyan ngini, pero ti daw ka okay naman lang, okay man ang may libre sakay, pero ti labugay ina mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Na nung pangabuhi niya man nga ang mga tsoper naton sa prangkang istorya haluson gani kasaka na mo sang arkila sa jeep nga ginabiyahe nila. Karon ko may Ceres Bus Liner nga libre sakay mga kaaksyon ti sakyan gini sang pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. Nabibutang kamo dibla pila ka units lang para sigurado nano man nga daw linabugay nga obra ni dapat paminsaron man na sang Baliacar Transit nginugay sila painto. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Okay man ang damo sa salakyan pero may taxi kita diri, may dipasayrong salakyan,
plus man may unit nga bag-o subong halin sa home site to downtown. Tinano pagidyang pangita ni kay may mga kumplito man nga mga ruta ni. Do hindi mo maintindihan nga linabugayay ini nga klase sang panghimanwa. Dapat ang syudad naton malantaw sini para nga bisan paano bala makakita-kita man ang driver naton bisan gagmay lang pero sige-sige bla. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, oo, nalat na ni Guro sang COVID-19, no? Nga magsali pa ka, ay, sus Mariones. Nami manatani kay damo sang nagabiyahe. Pero ang income bala, halusun gani ka papuno na sang jeep na da. Ay, sus Mariones. Live extension na coffee mix anay kita, no? Or ining ginatawag. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Sa iluhan tanay balita ni Akson Alvin Graba sa Bacolod City Police Office. Akson Alvin, lihog taga ni interview kay Jade Sibalios ni kung ano ning salin ni nila ka parada sang mga Balyacar Transit diri sa downtown area. Kaluluoy lang sa mga jeep naton nga mga drivers, ang mga taxi drivers naton, ano pagidyang labot sang libre sakay ni. Way lang sakay ninyo da. Kag Philippine Coast Guard ginpamtang sa heightened alert kadungan sa balik eskwela. Yari ang countdown sa report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Aksyon na Rex alerto karon no ang mga katapos ang Philippine Coast Guard sa bugos nga Rion 6 matapos nga nagdeklarar kahapon si Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abo nga ipahamtang ang ila siningahanay sa heightened alert status para sa implementasyon sa Oplan Balik Eskwela 2022. Kaga ini aksyon na Rex ang ining balik eskwela na napiksahan sa ila is August 15 to August 29 aksyon na Rex sa diin sunod diri kay Commander Johnson Benjamin ang OIC spokesperson sa Philippine Coast Guard sa Western Visayas District base sa direktiba ni Secretary Jaime Bautista sa Department of Transportation, hindi lang ang Philippine Coast Guard ang maging pahamtang sa heightened alert kundi nalakip na diri ang Philippine Ports Authority kaga iban pa kaga ini Action Rex ginamanduan nga mangin handa 24/7 kag magpahamtang sang malasakit help desk sa tanan nga mga major ports kag mga marine transport facilities. Nawadugang pagid diri action na Rex ni Commander Benjamin ginalaungan naman nila Action Rex ang heavy influx sang mga pasahero bangod man sa sining ginatawag nila nga resumption of classes. Ginpahayag man diri aksyon na Rex ni Benjamin nga ginapahanda man karon ni Commodore Edgar Ibanez ang tanan nga mga Coast Guard commanders especially diri sa Bacolod kag Negros nga deploy ang ila sining K9 teams kag magpatigayon sang security o para sa seguridad rather sang mga pasahero. Inalakip na diri ang pagtsekyar sa mga salakyan pandagat kag ginmandahan man diri nga magpatigayon man sa pre-departure inspection sa mga pasahero sa salakyan kag subong man sa mga bagahe in compliance
with the minimum health standards action na Rex. Diri sa bread ko, gagatabo mo na. Katabo man kung Pisanan kaysa, sa eh. Oo. Kung wala sa may gabantay, Oo. pinanglan lang nila sa Kapilan ra magtabok-tabok ka daw, wala man lang ah. Oo, budlay. Sabagay, tuhod na, no? Budlay man ha. Oo. Pero amo ni Action Rex, kaya base man sang ila, sa mando, sang ila sining pinakamataas nga tag-pamulo nga si Admiral Abu Action Rex, obligado ni sila tanan nga himuon. Compliance lang in short ah. Oo, compliance lang niya. Pagkatapos Ari, sila, Action, away naman ah. Oo, tapos na, why naman. Oo. Actually, isa diri gani nga ginakuan bala Action Rex, mando karon sang mga iba niya sa mga miyembro sang Philippine Coast Guard diri sa Western Visayas ang magpatigayon man sang ginatawag nila nga Maritime Patrol Operation. Agud malikawan ini mga kolorom bala Action Rex o kung mga undocumented watercraft sa diin prone ini sa mga aksidente action na Rex. May ara pa na May-ari pa man kung kaysa dumduma mo to nagligat to sa may Valladolid, may Nung pampo? kolorom to. Oo, Pampo? kolorom to mo. Oo. Amo to ang isa diri Action Pati Rex. sa dagat may kuluro man ha. Oo. Diri hindi ni koloro mo galing kay libre sakay, no? Oo. Karon ba kay istoryahan ta si Ma'am J.C. Balyos bahin sini. Hambala sila nga may libre sakay pa sila, ginakulang na dingadaan mga pasahero sa syudad, malibre sakay pa sila. Oo, para kuntani, para sa mga pasahero, rather sa mga PUJs. Okay naman gani. Bisan paano, although nga perdi na gid sila, karon bla kay kabudlay nga klase ni isang libre sakay ni. Oo, gani. Anong obra ni nila, way ni sila magbiyahin, sakto kay. Oo. Pero ari ang sakay. Kung sobrang bus nila, ipangdonar nila sa mga LGUs. Oo, Para nga mas namin naging kag magamit pa. correct. Sakto na aksyon na Rex. Bakulod Dito na yung sali lang. nila kay intrade. Oo, kag libre sakay pa. Abot kung di na halina ba siguro halini sa di OTR naman, di OTR, Hindi, LTFRB naman Ati may permit lang na siguro yung libre sakay eh. Pero lantawon nila dapat ang sitwasyon bla. Oo, Kung gani bala man. ginakulang gid man sang salakyan diri sa syudad. Sa syudad lang alone ha. Oo, Kung ginakulang gani man. gid man ang salakyan, pwede nila pasudlan. Oo, sakto na aksyon Perdiga na na gid ko ikaw ya gabiyahe ya Action Alvin, sakit gid sa buot mo eh. Kay imbis nga basahero mo pa to, malibre sakay to sa iya. Oo. Imbis na para sa imo, kwaong pa, dito na lang ko sa libre sakaya. Oo eh. Oo. Do libre to ya. Libre to yan. Alam nga ba, libog pa ko yung mabayad pa ko. Ari kay libre na. Ang problema lang ko galing. Dapat amo maning lantawon sa mga city officials tayo, no guys, sila sali ka koob-koob pa da. Amo ning lantawon nila. Okay man nga may libre sakay pero ilang taon tablang sitwasyon, mabuhi man mga drivers nato no, taxi, di paserong salakyan, mabuhi man tani, bisan paano, may bitbiton man pagpauli silang apuluyan. Oo. Di ko may libre sakay pagid na dayan, anong gwa sinaman? Sigurado, ang ibang mga jeepney, mahambal yan. Ano nga libre sakay, amo na ganyan, kwaong pa. Gani man. Ari Action Rex pamatihan tanay ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. Ang influx ng natin yung mga riding public sa ports will for sure increase ng volume. Meaning, ang threats ng security medyo mataas na. So, imperative na ni Admiral Abu. Just coincide man sa mga other law enforcement agencies natin. Buting gano'n, may mga direktiba naman gali si District Commander sa tanan yung mga substation commanders. Yes sir, cascaded agad yan eh. Kasi alam mo naman yung hierarchy natin sa Coast Guard from the top to bottom. So cascaded and disseminated na sa atin ng mga stations and substations.
continuous ang aton niya emergency readiness evaluation, vessel safety inspection, tapos ang aton yung mga K9 units para kita support. For the safety sa tanan nga mga passengers nga nagbakasyon, sir, no? Yes sir, safety and security of all riding public. Especially, siyempre, walaan mo naman ang aton niya geographical location sa dagat. So, Iloilo, Guimaras, other island barangays within Western Visayas. Pero kung magpadulong man sa Manila, di same ang Japon, sir, no? Yes sir, may araw kami ngayon ito na si Marshal Lake ng Subong. May onboard kami nga Coast Guard na naka-onboard sa mga long voyages na Coast Guard sa our Sea Marshal. So, to ensure man na safety and security within the vessel. Kung halimbawa sa Iloilo halin, going Bacolod, vice versa, may mga sea marshals naman ta. Wala pa na implementary sir sa ato. I don't know if it will be cascaded until sa level nga mo na. But subong ang mga long voyages ba, mga major vessel na may traffic routes. May mga sea marshals na sila on board. Aksyon na Rex ang kabahing ginamang sa napahayag diri no ni Commander Johnson Benjamin. Padulungan ta ining 1050 diri sa may kumusta da? kuan lang ni aksyon na Rex involving sa isa ka van kag isa ka elf kuan ni siya action Rex ang ining 1050 na tabo sa Atubang sa New Government Center pero wala man injury action Rex. May ginpadala na ko na. Nanong plasa daw? Initial reaction na Rex ang salakyan ining duha halin ni sila sa south going north ang natabo ang Isuzu South, Elf. from south to going north, the Sundanay Yes. sila? Oo. Okay. From south going north ang duha ka salakyan ang natabo sa initial base sa pagpangusisa sa mga kapulisan, especially traffic investigator sa station number 4 nabungguan ang pinaka-balasang salakyan Pinakalikod? Oo, likod. Sang van? Ang Toyota Hiace sa muli na guba gidya ang Crystal Diri. Di, way mo na sa matumba? Come again. Way mo na matumba? Why man action Rex? Di din yung Elfia? Ang elf ara ginpadala ko da sa imong picture ara kada action na Rex no. Ginpadala na ko sa GC ta. Okay. Oo, Anong damage ang elf na? Ang iya sining windshield buka lang man pero intact yapon pero ang windshield sa likod nga bahin sa iya ka Toyota Hiace ti guba gidya action na Rex no. Sinong nagamanihon eh? Diri kung sino ga maneho diri man. Sino ga maneho sini? Ikaw? Ano itong pasada? Ginbungguan ka, Vincent? Ginbungguan ako sa bulay na Los Breccia. Ang Santer. Dali lang kayo nautod siya. Dali lang aksyon Alvin kay madayal kami danay sa imong komunikasyon. Interview na sa driver sang isa ka van, mga ka-aksyon Alvin. Aksyon Alvin. Ang driver, ang isa rin mo ning van, no? Iya ka Jack Engine School. Istilahan ang tagiya sang van. Jack Engine. Oo. Ang ano ganyang plastada, sir? Din ka halin? Halin ko sa may City Heights. Nakadto ko tanik sa home site. Oo. Sang nagabot sa may NGC, may nag-cross nga mga salakyan, ginahinay ko kang nagdulog. Nagasunod sa akon. Layo pa man siya kung nero. Gasunod siya sa akon. Dito ganyan kung naglagtok lang naman likod. Pero may mga pasahero ka, sir. Duha lang kami sa mukod ko sa salakyan. Duha lang kamo. Mayo lang kay wala siyang injury sa inyong abahin. Wala. Wala. Oo. Ano gid kuno ang rason din natong driver sang counter ni? Dula siya. Malos brake mo no. Limaya lagin sipa ang brake wala nagawid. So amo ding resulta na kuan gid no. Buka ang kristal. Oo. Kag ang likod yan kabong gupi gid. Ang gupi gid totally gupi.
Totally gupigid. At isang Si importante. di ng driver sang kanter na. Ito siya nga auto man nga pula. May gisagait pa siya nga auto nga pula. Oo. Okay. Pagkitaon Ito sa din mayati, driver. Ano pangalan mo gali, sir? Nestle. Nestle. Nestle ano? Sigwa. Si Nestle Sigwa. Amo ni driver sa Connection Rex, no? Sang Jack and Jill. Sang Jack and Jill nga salakyan. Ang van. Pero ang driver sa Canter, pero LC siya. Pero i-check tabi kung ang driver kagalakat kita action na Rex, no? Kato kita liwat Importante, sa may, wala lang sang nasamaran da. Yes. Oo, may importante. Basta wala sa may nasamaran. Isa rin ko kasade? Ato na sa police station. Ato na sa police station, Action Rex. Anong kargas na? Ang karga sini. Anong karga sini, sir? Makalpakaunta ni ko. Oo. Namadaan prino. Sino na? Kailan naman yung driver ni? Ano? Anong driver? Sino yung driver diri? Juben? Si Joben. Oo. Si Joben, Saludo? taga diin siya. Sa Tabaw? So, diin ka mo, bakalalatan ka mo isda. Oo, malakas kami sa Cadiz. Kadis. So, ato na siya sa police station. Oo, okay. Tumipatawag pa siya. Empty styro wala ni Udo. empty na siya. Empty Action Rex. Sunod lang sa nga isa. Ma'am, thank you Oo. Amo lang man ni ang kinanglan. Ano ito? Amo upod dito sa driver nga sa Canter. Oo. Basta mo para ng mo ni Action tagiya? Rex ang importante, wala lang sa may nasamaran, no? Sa sining aksidente, diri naman sa tubang mismo sa New Government Center. Actually, ari na ni sila sa Higad Action na Rex sa may exit dumping sa New Government Center. Amo ni Action na Rex ang pinaka-latest diri. Anyway, sa aton sining mga kauturan, sa inyong ning pagbiyahe karon nga adlaw at kagati para malikaw gid, no? Kaga hindi ko lang matawag sang hindi man bala maugtas bala Action Rex. Kinahanglan gid nila sang vitamina, no? Paagi sa sining arena ako ni ang kadigaw mo bukara nay. So, arena live extension vitamin D3. May mataas nga dosage siyang vitamin D3. Agud mabatuan ining vitamin. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Alvin Graba. Balita gikan sa patrola. Sige, thank you kinakson Alvin sa nagresponde sa sining traffic accident. Okay lang naman, why man sang dapat nga kabalakan ang mga kakilala sining drivers kag sakay sa sining isa ka kalargahan tan isang isda to pero disgrasya dira sa tubang sang NGC. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standby action na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center Life Extension Super Fiber anay kita. No? May koreksyon sa may nga kulo na manubo nga immunity. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa? Aksyon na Dale Salazar mapabakulod City Government Center anay kita inimay kang tanan sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw istrikto nga ginapatuman ang no terminal policy sa downtown area. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, naghawa na ang downtown matapos nga strikto nga ginpatuman sa Bacolod Traffic Authority Office ining no terminal policy dila sa may downtown area. Action Rex, actually wala ginamang dugay dito kita nagkuha sang litrato kag makita na Action Rex nga wala na sang mga naga-parking nga jeep sa may area sang Dalan Lozuriaga, Dalan Gonzaga, Dalan Gatuslao, Dalan Araneta kag Dalan Lacson. Action Rex. So ako hindi kay police dampi ang pick up sang pasahero na ko naling ka Losuriaga SMB mapasaka ka Losuriaga dining pick up point action. Bali ang sitwasyon Action Rex bali ma-pick up ka lang gidya kung baga malabay ka lang sa lugar at kung may manugsaka. Kung may manugsakay nga pasahero, pwede kaya ka pasakay. Okay. Pero hindi ka ka-parking. Hindi ka wala ka Action Rex sa lugar nga 5 minutes, 10 minutes. Bangot makabig na siyang violation according kay Police Major John J. Liba. According siya 2 weeks ago, sang stricto nila din patuman ang ining policy Action Rex kay base ni sa City Ordinance 338 nga tisdo tiya dugay na no nga napasari ning ordinansa pero wala bala na enforce Action Rex. So according to kay Sir Liba, ang previous administration like makitaan mo wala ang mga terminal sang Alihis Central Market sa may tubangan sang Gisano Main, ang home site dira man sa may Dalan Lozuriaga Action Rex. Ang ila niya nga pag tener dira no or terminal dira sa may downtown area based niya sa Memorandum of Agreement or MOA between LGU kag sa mga transport sector. O galing according kay Sir Liba, nag-expire na bala ka Action Rex ang Memorandum of Agreement sa rason nga ilagi damang gin na stricto ngin patuman ining clearing operation sang mga jeep kag dapat wala sang terminal sa bahin na sang downtown area sang siyudad sa Bacolod Action Rex. So sunod diri kay Sir Liba, actually kay ina interview man naton si Bitaw Admin Head Rodolfo Song nga nagpalayag Action Rex nga daw siya kung yung gina-atake daw siya bala ang ginapakamalaot Action Rex sa bangod sining policy sang syudad dong ordinansa nga gin-enforce gid lamang sang Bitaw Action Rex. So according kay Sir Liba, tikon may magreklamo gid man nga mga transport sector, according siya hindi man nila matagan pabor or consideration Action Rex ang isa ka ruta nga magterminal dira bangod ang iban mahisa man agbase sa uli balay di na makontrol nga liwat naman nga magbinalik ining terminal sang jeep sa bahin na sang downtown area Action Rex. Actually hindi ani jeep mo alakip man rin iban nga mga salakyan kay nabutang reaction Rex sa City Ordinance nga no terminal policy
regardless kung ano madira nga mga salakyan ang ginamaneho. Nagpasiguro man si Bitaw Head Major Liba nga may arasang supervisor o kung personal na ginto ginanak siya next nga mag-monitor dyan sa may downtown area. So nakita naman natong kainang nga may ara sa mga traffic enforcers, no, may enough man nga mga personnel ang naka-deploy dito Action Next para magbantay. Ang observation na naton, like Alihi Central Market nga ruta, naglabay sa tubangan naton, nagpundo lang kadali, nag-pick up sang pasahero, and then batse sila Action Next. Pwede sila makapark Action Next, sila sila nga point of origin. Pero maglabot sila sa may downtown area, amo na siya ang dapat rekta-rekta. Agad sila kaya nila sining franchise is round trip. Kumbaga dapat wala sang parking sa bahinsang downtown area Action Next. Taring tingog ni Police Major John Liba ang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Ay dugay na nato niya implement ang mga no parking policy or no parking rule kasi dugay na nga mga law, no, dugay na nga ordinances. What we are doing now is ga-enforce lang kita, strictly enforce. So last two weeks ago na ika-third week na subong aton implementation sa no parking scheme. Kung makita nyo subong sa downtown, Losoriaga, mga main highway, Losoriaga, Gonzaga, Gatos Lao, Lacson and Araneta, kandak na kita sang series of clearing operation. Adlaw-adlaw. Okay. Oo, bali wala na gid sa may nagat parking like sa tubangan sa Lusa no main. Alihi. Yes, so gina-clear ta na subong. Amo na nga aton nga gitagaan subong focus. Do may appeal kong transport so nga hagan-hagan ng ang ay hindi na pwede. Sa akon lang action del, no. Kung dato na sila pasugtan ng isa, mahisa ang duwa ang sunod. So the time will come, hindi na nato sila makontrol. That's what happens ang mga previous day. Ginsaway na sila, sang ginpasugtan na nga may ara isa, may duwa, may because they are covered by MOA So ginpasugtan sila with the agreement nga dapat kung mag-queuing sila, mga 1 to 2 jeepneys lang ang Action Next sa portion lamang sang tingog ni Police Major Junji Liba ang pamuno sang Bitaw. Amo na tong pagklaro ni Sir Liba Action Next nga may arasang MOA pero expire na, pero pwede ni siya ma-renew ti under naman sa Benitez administration. So amo na siya ang panugyan ni Sir Liba ti bawal na ang pagparking o kon maghimo dira sang terminal sa bahinsang downtown area sang syudad sang Bacolod. Update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kadtuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa 5 ka mga empleyado sang OPA o Office of the Provincial Agriculturist nga nagapangatubang blas ang reklamo kompleto ng nakasumiter sang ila sining sabat mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Sa detalye sining balita, Action Art. Action Rex na talaga nga mag-coordinate ang talagapan ni Attorney Alberto Nelias na usang PLO o kung Provincial Legal Office talagapan ni Provincial Administrator Attorney Reprendo Diaz matapos nga ang isa to bilang ginagulat, ginabilin na why makatag sa niya sining sabat sa show cause order o pag-explain partito sa reklamo sa ilabla ng 5 lang involved. Dari kata ni Elias ning aga nakabaton sa information nga dito nag-submit kay pwede malanggali na sila maghatag sa explanation sa bahin sa datapan sa governor or si provincial administrator. So sunod dari kay Elias after na receive to halimbawa sa provincial administrator may ara pa 20 dias o 20 kadlaw Action Rex. Agad nga maghimo sila sa investigation kag recommendation as to kung bala ining 5 ka mga
personnel from the Office of the Agriculture magapangatubang sang administrative case. Now, sunod ni Atty. Elias, bilang naman siya for discussion purposes, hindi pa man premature pa man siya sa mag-comment, since pati amo pa man lang ang latest sa mga nakasubmit sila, sa uli, iti pwede, malungos na ka-appeal whatever ang mga recommendation sa province kontra sini Salima. Na kung malumduman, ang reklamo ni sila mo ito bilang nagkantos Victoria sa Lex. Kag tidang nagminunto sa magkaulubog nun nga daw may ara sa uli na diskubrihan waiya madala sa ilas ni veterinary. So, sunod rin kata nila sa hulaton nila, pamatian, ang ilas din na pag-plastar sa investigation na pati kayon, and after which, after 20 days, dira may baluan kung lalo ang mangin desisyon o kung mangin recommendation sa PLO kag Provincial Administrator's Office. Ayun parehag ni Atty. Alberto Milias. Imbestigaran pa na namon, i-check namon ang ilang mga justifications kung tuod manggid. Kag after sina, mga after 20 days, dala kami i-determine kung kailangan magid sila formally charge for an administrative case. Dito na i-hear sa province. Premature pa na, sir, no? Kay why pa man may gin-file nga, no? Pero for the purpose of discussion lang, in the event nga may ara magiging charge ila, kag dayon they are found guilty, yes, they can appeal. The 20-day period will be reckoned from the date of his submission to the administrator's office. Ang pag-wagi kami sa nga recommendation kung may formal charge o wala. Wala sunod sa parehag ni Atty. Alberto Milias. So, isip kita, after nag-submit sila dito sa 20 days, kagdara na magapagwa ang Provincial Legal Officer recommendation, kag kung lalong panabat sila o ila sa lapton sa uli, kung ti ang hearing draman patikayon sa bahin sang Kapitolyo Provincial. Ang atong balita gikan sa Provincial Capital, bilog na doon sa inyo sa karuan sang Life Extension Superfiber, makabulig. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya. Ang serbisyo! Thank you! Salamat kid Akson Artay Hupon, balita gikan sa Kapitolyo. Akson Jan Diaz, standby sa Nokpo. May yara satellite office nga ginbuksan diri si Vice President Sara Duterte diri sa siyudad sang Bacolod. Sa grand opening and blessing sang Vice President Sara Duterte Satellite Office. Abot ko na nung function sini. Dira sa Moser Building, Lacson Street Extension, no, sa Golden Field Commercial Complex nga tigintambungan man ni Mayor Raymond Tongson bilang chairman sang Sara Run Negros Movement Provincial Chairman nga si Mayor Raymond Tongson sang Himamaylan. Actually, ara man gani si former Mayor Evilio Lonardia, kagiban pa sinig nga mga persona, no? And nagapasalamat gid din sila sa kay Mrs. Annabel Moser kag sa pamilya nga nagpatigayon sini mga kaaksyon, no? Tiginagurahan ini kahapon mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta diri kita nayho, para sigurado gina problema mo bala ang mataas nga blood sugar level. Hindi na magproblema mag-DTX 500. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede Karon dugay-dugay dakop ka, daog ka, Rolita promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ibasahon ta lang mga promo mechanics nato na karon lang dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan ta ng balita ni Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Delivery personnel ginhold up sa Banwa sang Kawayan kag sa Escalante City nagaparawagan sa VTI sang kooperasyon ining Balacar Transit Incorporated sang kooperasyon agud nga masolbar ang kaso nga paglagas kag pagtiro sa isa ka unit sang among nga bus. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John? Action Rex, isa na naman kakaso sang robbery hold-up ang nagluntad sa Banwa sang Kawayan. Kapon ni Action Rex sang hapon, mga launa 20. Dala mismo sa area sang sitio si Alay, Purok Jess, sakop sa Barangay Bulata sa may Banwa sang Kawayan. Action Rex. Sunod rin kay Police Major Anthony Grande, ang hepe sang Kawayan PNP, nga nagdulong lamang sang supply kay iyan ka mong ka International Pharmaceutical Incorporation o kon IPI nga delivery van. Action Rex ang biktima sining robbery hold up. Ang badri ni Grande, maari na ni actually sila nagdulog na sa tubang sang balaligyaan kung saan sila magadulong sang supply sang nagpalapit at ako nagabot. Action Rex ang tatlo ka mga lalaki nga sakay sa isa ka motorsiklo. Ang duwa Action Rex amo niyang nagpalapit sa driver kang nagtaya sa isa ka kalibre 38 caliber revolver. Ang isa naman ka suspect pagid nagpalapit man sa agent kang nagtaya man sang armas lutang, samtang ang rider o kung nagamaneho sang motorsiklo ang nagtabok pakadto sa may Changi. Action Rex nga doon nagserbe bilang lookout kag backup abi sining duha ka mga suspect. Ang madiri ni Grande yung mga biktima nga sa Randy Enriquez, amo isang agent, kag Salvador Segura, amo ning driver sang IPI nga pareho residente sa sulad sa Kabangkalan. Regular na gid man niya nga dra naga-deliver. Action Rex. Dali kay subong adlaw, natsempuhan gid sila sa tatlo, sila diri ka mga o kung sakon ni adlaw, natsempuhan gid sila sa tatlo ka mga suspect. Pagpalapit na si Guy na Action Rex, pagtaya, deklarar hold up. Ang isa ka suspect, kinuha ini diri ang mga kwarta bala, koleksyon sining kompanya nga naginabanta nagalabot sa 41,000 ka pesos. May tatlo ka mga unit ng cellphone. Mayari diri sa isa ka C2 Prime cellular phone.
isa ka keypad action Rex kag may ara pa diri isa ka tablet plus ang mga personal nga mga ID kag kagamitan sining mga biktima ang ginkuha man sining mga hold upper. Ang badri ni Grande pagpaladyon nila amo mato Japon ang gisakyan nila ang motorsiklo action Rex pero ang direksyon sini nila pakadto na sa proper sang Kawayan kay timulata medyo uluunan na nagid man nga barangay sang Banwa mismo sang Kawayan action Rex. Pagpayag diri ni Grande ila diri nga ginalantaw basib lamo man nga nagapa-hold up man dira sa iban pagid mga lugar sa Banwa sang Kawayan kalakip man ang mga kaiping Banwa kag Sunad action Rex. Subong sige itong ilang nga pag-identify kay ginbalikan nila actually subong adlaw ang area kailan taon po nila ang kopya balang sang CCTV lubat for possible identification. Ang pinakauna ito gusto nila makitaan kung may mga plate number para pos malocate ining nga tag-iya sa motorsiklo kaya action Rex kung makita nila gitsura sa mga suspetsado para man nga makilala nila kay pwede ni karon nila din paidalo sa manhunt o conhunt pursuit operation ilabi na ako may mga parallel ni mga kaso inabra man mga committer man nga mga kaso ining mga old upper sa iban nga mga area action Rex. Yari si Police Major Anthony Grande ang OIC Chief of Police ang Kawayan PNP. Yes sir, ang nakita nito, ang gitoy vehicle nila isa ka motorsiklo tapos sakto sa angkas. Bali ang ang isa ni ka delivery van nga deliver sa iya produkto. Oo. Dito sa sitio si Alay. Barangay Bulata. Nagapundo sa katindahan para mag-deliver sila goods. Apang inali lang ang isa sa tatlo ka persona nagpalapit declare hold up. Okay. So ang ang tatlo ni kapinantes ang slakyan ginsulod sa sa sulod sa panel. Tapos gin pang ukay itong mga gamitan sa punsit. Actually ang nakabanaog na ang pinante kay katansak sa tindahan sa Teksandalan. Muli ito nakibutan siya kagin palapitan sila sa isa sa tatlo ka mga persona ang na-declare nga hold up gitayaan sang alleged sa isa ka 38 revolver. Pagbantaan yung mga suspect nga mo man sila ng ligada sir ang gapang hold up. Sir posible man nga Ang Corrective Police Major Anthony Grande ang OIC sang Kawayan PNP. Sa iban pa nga balita, ang Escalante City Police Station subong nagahulat-hulat magid sila nga may magpadulong dara nga personnel tagdumalahan abi og kontig lawas sang Valacare Transit Incorporated sila mismo nga estasyon kag makatag sila action Rex ang kopya sang footage nga nakuha sa dashcam nga na-install sa bus nga nagabiyahe Bacolod Dumaguete nga muni action Rex ang ginpalukpan kag ginlagas ang ginbanta 5 ka mga persona sa Hulyo 30 mga alas 5:20 ang takna sa hapon dira sa National Highway nga sakop sa Crossing Cristobal, Barangay Mabini sa may syudad sang Escalante. Kay sunod diri kay Police Major Jake Barila ang hepe sang Escalante PNP. Amo na lang ang ginaulat nila kay para lang makabulig identify sa iban pa nga mga kaupdanan action Rex sining isa nila nga nadakpan naging klala kay Jofel Sante 19 anyos sang Barangay Balitawak sa syudad sang Escalante. Sunod diri kay Barila kun hatag ng kopya sang footage base na makita anto ng itsura makilalaan ang mga suspect pwede nila action Rex maangot sa iban nga mga kaso nga posible na committer man sa nga mga individual. Kay sa tion nga may ara na sandugag ebidensya nga natipon ng kapulisan may mo nila action Rex nga mahatag pagidinis sa mga police station nga kaiping dira nila kangay sang Toboso kag amo man action Rex sa may Sagay. Kaya badri ni Barila sa Toboso nga daan naliligad nga mabinulan may pila ka mga kaso sang hold up kon robbery tikon mapamatudan abi kag ma-identify ni mga suspect nga naglagasto kun tuyogin man sang Valacare Transit Incorporated nga madakpan ni sila ti mabuligan sa ibang mga unit sang kapulisan action Rex. Amo lang na lang diri sang kapulisan kun tani sa Valacare Transit Incorporated bisan wala sila sa plano, for example, nga magpasakas ang kaso, magkooperar sila sa pulis sa paghatag sa dugang ng impormasyon. Karakip pa naman driver, kagang konduktor, nga kung naitsurahan to nilabla, ini mga suspetsado, kay may Roads Gallery man, ang nagkarain-lain ng police unit dari sa probinsya sa Negros Occidental. Yari si Police Major Jake Barila sa aton interview. So far sir, wala pa kay pang taga-series ba do na pag-coordinate sa amon. So
we are just waiting for the representative from Balacar Transit para kung ano actions taken kung na-files na kaso. Tabuan na siguro kaya ang based sa interview sa tropa sa suspect. Itrapingan nila basda. But hindi ko wala man namang ginahambal nga sa Tubuso daan may mga insidente doon sa pang-hold up nila. Rex sa Batian si Police Major Jake Barila. Tiyan madiri ni Barila, aladakpan niya nga si Joel Sante, napasakaanan niya sang kaso, giningagaw, nila file, para hindi makagwa sa presuan. Kaso ni nga paglapas sa layi, nga nagadumili sa pagupod sang iligal nga armas. Dugang pa diri ni Barila, problema, bigay Sante, hindi pag-isugid action Rex kung sino to mga kaopdana niya, that time. Kapo, nabatian man sa itong interview kay Ma'am Jade Ceballos ng Balacar Transit Incorporated, nga hindi lang doon 5 kabilog mong posible malapit pulo ito ka mga individual inay naglagas action Rex sa ila rasway na pagpati nila doon hindi riguro tripping base may malain din nga tuyo action Rex ining mga suspect sado. Update rin karon bantayan diri sa gyapon sa Action Radio Bacolod. Balita gikan sa NOC po ang ka-action nyo. Action Jan Diaz. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na John Diaz, balita gikan sa NOCPO. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Daligid lang mga kaaksyon na dakop ka, daog ka, rolita promo sa aksyon no Radyo Bacolod. Ang mga himuon talang ni, ti magpamati adlaw-adlaw, no? So good subong, kung way ka nagapamati, pamati na, no? Magpamati sa aksyon Radyo Bacolod on air man o kon Facebook, no? Ang madakpan nga nagapamati hatagan sang coupon or coupon, no? Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon gilayon nga magkadto personal sa Action Radio, dala ang imo nga coupon o coupon para magpatiyog sang aton nga dakop ka, daog ka, rolita mga kaaksyon. Sa magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, mga kaaksyon sining aksyon balita banat bulig halin sa Action Report sa Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga 684, Ombra kag This Is My Life, kag Aksyon BBB sa taga-syudad sa Bacolod may tubtob lang 5 sang hapon sa pagpadulong sa station. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon gabi kag programa nga This Is My Life, mensahe sang pagigugma, timbangan sang katarungan, kag porting ability, Action Reports afternoon edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob last 2 lang sa masunod nga adlaw kamo makapadulong sa station. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob lang 5 sa masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Station. Ang premyo gilayon nga makuha kag madala pauli mga kaaksyon. Ay, pwede Ang promo sini magasugod sa Agosto 15, tubtob ini sa Setyembre 17. 5 ka semana ang promo kag mayara sang 2 ka winner kada adlaw, Lunes tubtob Sabado, o kung total nga 60 winners mga kaaksyon. Ang draw date naton August 13, 2027, September 3 kag September 10 mga kaaksyon. Ay pwede cash, gift check, appliances, cellphone kag rice ang inyo sininga madagan mga kaaksyon. Ay pwede sa pasakop na pamati lang diri sa Action Radio Bacolod kag magdaog sa dakop ka, daog ka rolita promo sa Action Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, daligid lang sa mga kaaksyon tamay tisi anay ho kulang bala kamo sa vitamins. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Laro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in action na Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program.
I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kiting kadamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 13 ang aton oras, 1:13 na mga kaaksyon. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa Kapulisan Blasang Station 7 o blanco pa sa pagkilala sang mga persona o kung suspect kag motibo sa pagpatay kay Alex Soberano nga ginlubong sa Barangay Vista Alegre Tower Blato sang NGCP. Mga kaaksyon sang nakaligad nga Domingo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes, ga cutting off ang imo sining nga signal. Ayo di purma. Arena, nakuha na. Oh, nakuha na din kadampi man. Ari ko sa kuan, mambilok. Ayo di purma. Tika lapit lang sang pwesto mo nga daw ga kautod-utod ka. Ate, ara na sa. Ara na. Klaro na, Sir Rex. Klaro pa sa palabuton mo. Okay, nakuha ta na, no? Ayo. Amo na tang tirada, kuha onta. Oh, laban eh. Kag ipang bayad sa kautang. Ayo di purma. Amo na tang tirada, si kwanta. Oh. Ibayad sa para nga awan na ta utang. Para makarinyo naman. Para makarinyo naman. Doktor ko ba? Ayo di purma. Utang rinyo. Bayad utang ah. Bayad utang. Bayad utang, bayad. Bayad utang para nga mayo ah. Laban eh. Tidirata tayo makuha mong dirata tawag sila gani. Mabuhi. Oh. Mabuhi kita sa utang. Bati way kita na utang? Ara pa? Ayo di purma. Ara pa, Action Rex may konfata ko no ah. May kuluaon eh. Ba, dupiho ka ba? Pasaliga lang kung galingon ta. Mga isa pa kasimana, guro ang makaligat pa na. Kaya kay ni mo, alahol mo ka harahol mo ka Laban eh. Paano ka matamato na lang Rex ah. Gani man? Basi boss meron naman, no? Laban. Boss, pizza 4 palang gani. Sige lang. Matamato na lang na. Okay ah. Ang ever grow na naman sa semana. Ba, ba? Ayo di purma. Ay, importante na nakarinyo. Laban eh. Kung wala karinyo, na sigurado, baldagid na. Baldagid. Si Kurt Jan de la Cruz ga pamati, oh. Si? Kurt Jan. Ito na. Oh, bigot na.
monitor sa kaliya. Buti pa rin uno kisando, kumusta naman ang kasi kapabadsag, no? Uy na. Pa rin uno kisando. Kamusta nga itong nga negosyo nga Lambert sa kwan? Sa Handumanan, lamat na Handumanan man silingan. Handumanan, bla mo? Handumanan, no? Tiguro mayaguro ang baklanay sa pong ito. Damo balay ng Kalaguba, no? Ano? Gaubo-ubo. Doon lang naman ba? Damo sa mga balay nga nagkalahalitan. Sang ulan-ulan ni Bla. Ayo. Ako ka chimpo ba dalo lang ka tawa. Ito medyo Blanco Gyapa Station number 7 sa kaso nga pagpatay kay Alex Soberano ni Bla nga taga Barangay Tagop kay sumong ginahimo ni medyo ani Captain ni Captain Elmer Bonilla ang hepe sa station number 7 nagka-coordinate na sila karon sa Silay City Police Office kay dito gid man action rex nag-originate ang krimen mo atong pag-abduct pala sa kay Alex Soberano sa tong July 22 prote ang pag-report sang iya sini pamilya sa Silay PNP nagpapapa sa July 26 yung mga 4 days na nakaligat medyo mabulubudlay mo sa Silay PNP guro kapag itama to sila sang pamaagi kundi sila masugod sa ila sila nga investigasyon kay manti atong SOP nga ginkargahan sa sining biktima nga si Alex Soberano ginlakas pa to sa bata yan lapot ra sa area sang Barangay Concepcion Talisay pero wala igit mahingagawan kay sa man to kadasig ang pagpalagyo nga dito nagasakay ang iya sila nga may nga sang Domingo nagligad nga adlaw dra na sa puan nga ginlubong na kagapatay na ang amay sa sining bata nga amuto tani among sugat siya sa airport nga si Alex Soberano nga nakit-an dira nga ginubong kagpatay na sa may puro katilingban sa Barangay Vista Alegre area sang Barangay Vista Alegre Action Rice. Nasunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla asto sa motibo hindi pagin Maestre Blasardi kay mismo ang pamilya daw ay maganing sa ibalog kuno gid ang behind kag pinakadalom kung nga ang abduct ining napatay nga si Alex Soberano. Pamatian ta ang pinakaulihing nga palayag ni Police Captain Elmer Bonilla sa interview sa Aksyon Radio. Bali, relation sa kaso bilang na-discover bila patay sa area sa Barangay Vista Alegre. Then, nag-request naman kita po sa post-mortem examination, ginatag ko sa family, kaga butog sa interita iya sa suko sa pulis. So, waiting kita sa report ni na result, kailangan mga examination sa kalain-lain nga hindi ng gobyerno para mabala natin ang cause of death sa biktima. Ang pamilya, sir, wala pagkabuhat sa inyo kung ano ang suspitso nila sa sining abduction? Amo na gani, sinari ko na pagkita sa ulit ni regarding sa motive sa biktima. Only lang ni natin na information nga received nga sa 2012. Arrested ni ko by separation ang biktima dito sa siyudad ng Bacolod. Kaga after conviction do gay yung committee sa dito sa Munti. Siguro after service of sentence nakagawa na siya. Muna yan nag-inform siya family mapuli. Galing ng type pagpuli niya manatap sa iyo. So ang pamilya, sir, medyo sila mismo blanco man as to sa motibo kung ano gitang behind it? Ito daw maamo sila Ang ating investigator, padayo ng investigation na libre na hiling na kakalaat natin siya regarding sa independent investigation sa Kilay Police para ma-compare natin ng atin man din investigation sa area ng Police Station number 7. I understand, daw may mando rin ni Sir CCD sa inyo no, sa kaso ni, no? Yes, no, kahit nag-order sa atin rin tagaan sa importansya ng pag-investigar mo ng kanan para matagaan natin ng spisya na matayin sa biktima. Pero the fact mo lang nag-start yung krimen dito sa Kilay kung factor yung patay nila dito outside Bacolod. So, intago lang nila ang ebidensya ng physically dito sa atin nila. Kung nagaling kahit kumbaga kung panahon mo, nila na-perfect ang krimen sa pagdimo. So, that's why kinanglano natin ang scientific evidence ang suko pag ang medical legal para mahambal kung hindi man siya patay. Magsabay si Police Captain Elmer Bonilla ang hepas ng Police Station number 7. Ang Hino Kakson sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magpalog report una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Masaylutan ay sa atong sining
Pamatinan sa syudad sang Cadiz awol nga puliso ginserbihan sang warrant of arrest. Absent without leave nga pulis ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong malversation of public funds. Yari ang kaundan sa report ni Action Roger Gotib. Action Roger. Action Rex, arestado ang isa ka Santo Ana Police nga sa rin nag-awol o kung absent without official leave. Gini siyang nagapangatubag sang kaso nga malversation of public documents or properties under sa Article 217 sang Revised Penal Code. Gin-service mo sang warrant sa puna section sa direktiba nga ginhatagman ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispe ang pagdakop sini sa kay PO1 Edelberto Flores Jr. Ibarbasa awol 35 anyos nga edad. Kaga inisya ang residente sang Hacienda Aime sa Barangay Tinampaan, Ciudad San Cadiz. Suno sa report ang warrant of arrest nga gin-issue sa RTC Branch 49 sa Ciudad Sang Bacolod. Ang bitbit sa mga kapulisan sa din ini nga warrant of arrest na nakapit sa Hulyo 27 tuig 2022. Ginpadugutan naman siya sa korte nga makapiyansa sa 60,000 ka pesos para sa iya sinit temporaryo nga kahilwayan. Sulo sa kay Police Lieutenant Colonel Heljan Dispe may kandaran Ang regarding sa awol nga pulis na dakpan na sa nagligad nga adlaw, malversation of public funds, I think. So, napanaguan sa sang warrant, din na mga gindakop na siya kay Ari Malangiri sa atong area. Dugay naman siya rin kawol. I think mga last year pa siguro or more than that. So, wala iniya naka-duty diri sa Cadiz City PNP officer kasi sa Cadiz ini siya nadakpan mga alas 2:47 takna sang hapon sa bayan sang Gusilo Boulevard, Barangay Son Juan. Dira gin-serve ang warrant of arrest sa hapon nga daw kag inisya ang konfirmado nga tigay naman nga kapiyansa sang 60,000 ka pesos para sa iya sinit temporaryo nga kahilwayan. Report gikan sa Ciudad San Cadiz sa liwat sa aton sini mga ka-action mahilig magkape ang Live Extension Coffee Mix. Amo lamang ang kape nga may ara nga 200 ayo sa tag sa kasaskin. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in short. Thank you! Salamat Gidakson Roger Goti. Balita gikan sa Ciudad San Cadiz. Standby na Action Nelson Patinio. Dirigita na ho live extension na vitamin D3 mga ka-aksyon ang Dakop ka, daog ka, roulette promo sang Action Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, roulette promo sang Action Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Action Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
ang mga magabutan. So Nelson Patinio sa area sang Calatrava, duha ka suspect lang sa pagpatay sa driver sang counter truck nga nag-deliver pinya sa Cebu. Dakop sa gintingob nga puwersa sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava kag Danao PNP. Yari ang kaunan sa report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex sa Nobyembre sang tinalikdan nga tuig na pulo ka bulan ang ginahulat sang pamilya ni G. Salbolboro. Ang biktima sang rabi hold-up sa barangay Tigbon, Banwa sang Calatrava ang ginpatay sang duha ka mga suspetsado sa nasambit nga barangay. Sa isa ka restaurant natigayon nga madakpan sang kapulisan ang sang Calatrava Police si Fernando Lopez, 52 anyos, may asawa kag residente sang Sitio de la Rosa, Barangay Buenavista, Banwa sang Calatrava. Samtang si Joel Medina may legal nga pangidaron ang nadakpa naman sa ginisa nga puwersa sa Calatrava Police kag Danao Police Station, probinsya sang Cebu. Undawin na karon Action Rex si Joel Medina diri sa Maya Banwa sang Calatrava matapos ngini siya ang gindakop sa mga kapulisan karon nga adlaw dito sa may Danao area sa probinsya sa Cebu. Ang mga suspetsado Action Rex ang nagapangatubang sa kaso ng robbery homicide sa pagpatay sa kay G. Salbolbora sang Don Salvador Benedicto sa tong tinalikdan nga tuig. Ang arrest warrant Action Rex ang ginapagwa naman ni Judge sa Catherine Go, presiding judge sang RTC Branch 59 sang San Carlos City nga napitsahan sa tong Julio City sini nga tuig. Wala naman sang ginrekomendar nga piyansa ang korte para sa ila sini nga kahilwayan. Sa karon Action Rex si Lopez ang detinado diri sa may custodial facility sang Calatrava PNP, samtang si Joel Medina ang on the way naman gikan sa probinsya sang Cebu padulong diri sa may Banwa sang Calatrava. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinio, nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kina Akson Nelson Patinio sa iluhan tanang balita ni Akson VG Apasible. Ini may kang tanan sa binalbagan PNP nangin tapuan sa ginpatigayon nga unit performance evaluation sang nukpo para sa bulan sang Hulyo. Yari ang kaundan sang report tupod na kay Akson VG Apasible. Akson VG. Action Rex nagpanguna iya ang Binalbagan Municipal Police Station sa ginpatigayon nga Unit Performance Evaluation Municipal Level sang Negros Occidental Police Provincial Office para sa bulan sang Hulyo. Ang nasambit nga evaluation Action Rex ang ginlakipan sa 19 tanan ka mga municipal police stations sa probinsya sang Negros Occidental. Sa interview sang Action Radio Bacolod sa kay Police Captain Elendry Bosquillo, ang hepe sang Binalbagan PNP, ginpahayag sini nga nagapakita ini nga pagkilala sa ila sini nga estasyon nga manami ang performance sang mga kapulisan sang Binalbagan. Suno pa kay Bosquillo ang kada section sang ila sini nga estasyon ang mayara sa operation, investigation, intelligence, PCR, kag iban pa. Dugang pa ni Bosquillo Action Rex ila nagkuha ang ining pagkilala gikan sa Nokpo sa buligman sa lokal nga panguluhan kag pumuluyo sang Binalbagan. Samtang nangin top 7 naman ang Moises Padilla, PNP. Action Rex pamatiyan ta ang dugang nga pahayag ni Police Captain Ilendi Rebosquillo. Continue sa pagbulig sa Binalbagan PNP sa inyo kapulisan diri kay kung hindi na namon hindi sa amon libo lang hindi namon malapot kung anong nalapot namon subong it's because ang output nga ginadeliver sa inyo kapulisan gusto namon nga may ara sa ginatawag nga lalaputon every time and now and then nga may ara di ka goal naka stages nga mga goal every month every quarter or every year. So, dapat may mga specific goal kita nga gina-achieve at least with the help ng community kag mga stakeholder, mga LGU kag atong local
Nabatian ang pahayag isang hepe sang Binalbagan, PNP. Balita nagikan sa Banwasang Binalbagan. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat pinaksyon na VJ Apasible. Daligid lang constipation ang problema ninyo. Balokang constipation among isang Iloilo, isang tanan nga mga... Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. So, nastanbayan ay matagta pinaka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Blue Turn Plus. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima,
Honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaano? Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pasinsyagid ang waita malabutana, mga kaksyon pabuasan ta ini kay alang-alang na ta sa tiyempo sa sining mga inuras gabubo pang ulano. Ay, perte no? Di sa mga nanubuan da pagro aligmat lang kay gabubo naman si Ulando, hindi siya malipat kada hapon no, gabubo gid sa iya. Kahapon daw nag-init siya pero today daw nag-ulan naman siya. Ay, ambot sa inyo daw kung nag-ulan man dira, no? Sige, standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dirigid lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo ni Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita Banat.